sa firing line. We have on the line Attorney Jomax Ortiz. Sir, good evening. Live liwat diri sa Action Radio Bacolod. Action Brian, more than. Action Bray, good evening no. Sama ko tada nga mga tagpalamati mayong gabi gid ba. Kasadya gyud sini Action Bray. I am now ready to be asked with questions Action Bray. So nagligad to nga gabi ang aton pamangkot ano ang kapalaran ni Bongbong Marcos. Now, may ara na tato sa initials nga pananawan subong nga magkalahinabo sa Sabado, but this afternoon kabalo ka naman attorney sa nagkalahinabo, ano ang unang-una attorney, ano ay handgid ang paglantaw sang family Duterte sang aton pamulitika sa Pilipinas man nga may amonis lang ang mga style? Actually, ginatawag ko ini gani nga pang comedy of errors mo no. Kag ang masadya sini Action Bray. Ang akon pag-intindi sini, actually sa tudtod lang, this is the most confusing, the most complicated nga politika sa eleksyon historita. Kay ini ang ginatawag na substitution, medyo bago ini siya kay before kung sa una pagtalana sang filing sang COC, why na ya sang substitution by reason of withdrawal. Kundi ang sang una ya kung ma-disqualify ka tungod na halimbawa na disqualify ka for one reason or another, just like Bongbong Marcos, or if not disqualified ka sang COMELEC tungod nga nuwi ka, di ina may ara nga substitution. O mag-disable ka o mapatay ka. Pero subong yan lain. Kaya mag-withdraw lang ya ang kandidato, may substitution na. That is why, sa ginispeakar ko sa programa mo, dua ini ka periods of substitution. The first period is inang November 15 nga deadline. After sang November 15, kag hasta May 9, 2022 sa eleksyon na, may substitution man. Pero ang ground ya, dungan na lang. Death? Ang ginatawag na disqualification kag death or disability ang kandidato. Pero iniya ang before November 15, tatlo ka senaryo. Withdrawal, ang death of the candidate, kag ang iya disqualification. Sa una ya, hindi kayo lang ka-withdraw kay kung once you file your COC, ikaw na ang kandidato. That's why nagkomplika rin because of this. So karon ang masadya sini kay kananta nakabalo kag nagapamati man nga bag-ulang, nag-file na ya si Sara Duterte daw vice siya, kag si Bongo ya di nag-withdraw sa niya nga pa kandidato pagka vice president kay nagpapili sa iya presidente. Ang masadya kay ang ginpapili ang partido, hindi iya ang iya nga partido nga PDP Laban, Kusiwing, kundi PDDS, Federalismo ng Dugong Dakilang Samahan. Nga ina siya, actually, partido na nga bag-ulang gin-crear man ni Pilika. Ini si Pilika, munisubong head naton sa ang anti-crime. No? Kaya siya nagsulod. Si Bongo, mamangkot ang aton nga mga tagpalamati. Naaman, nga wala siya magsulod sa PDP Laban, Kusiwing. Ang rason sina, Action Bray, kay tungod nga kung nadumduman mo, nagdigan nga daw, si Manny Pacquiao, ginimbitan ni President Duterte. Bao ang amigo, nag-upod man. Nag-upod man. That's why nga ang pakita na ito niya ni President Duterte, kag ang grupo ya, was to convince Manny Pacquiao na di mag-isa na lang ta kay may balo ka, may pending subong nga disqualification mo, nag-file sang Kusiwing against sa Pacquiao-wing nga PDP Laban. Di matabo sinada karon na paabot na nila nga ang Pacquiao-wing will be declared as the legitimate nga national party. Di kundi ang guaya sinakaron nga ang Kusiwing guaya mangin independent. So ang guaya nga kung magdalagan yapon si Bongo under Kusiwing, kag siya mag-substitute sa kay Bato de la Rosa, ang matabo sinada karon nga independent. So therefore, ang magwaya sinada nga invalid o kung invalid ang substitution
ni Bongo sa kay Bato de la Rosa. Correct. And that explains why Mhm. nga ang partido nga gindalaya hindi kay ang PDP Laban kundi ang PDDS. Preparasyon nina sa kuninaling ang COMELEC or ang Supreme Court magadeklara na nga ang pinaka-rightful gali o kung legitimate Pacquiao. na partido will be PDP Laban Pacquiao-wing. Ang buaya, ang tanan nga nagdalalagan da karon under Kusibing will become independent. Correct. And we all know na kung independent ang imo yang partido o kung ang imo nga si independent, No hindi substitution. ka substitute. Wala sang substitution. So therefore, Bongo sa kay De La Rosa is invalid. So therefore, it is as if there was hindi naman si Bongo. Okay. Kay disqualified o kung invalid ang iyang pag-substitute kay Bato de la Rosa. That is why ang ginimo na nila in order to tingnan nila Dali gid lang. Nagadula-dula sa attorney kadami sa explanation ng attorney. Okay. Action Oliver ba tawagan tabi siya liwat istoryahon siya abe. Action firing line. Hambal ko gid nga ang pagpapili ni Bongo nga nagPDDS ini siya. Kay kabalo kita nga manog pierde no ang bahin ni Kusing nga wing sining disqualification dira sa ila sini duha ka grupo kay nag-inaway ni sila kabay. Action firing line. Pero mayo kay naintindihan ta pagidugang sa explanation ni Attorney Jumax Ortiz mga kaksyon regarding sini. Perti yung mga kwan mo, perti nga mga lisuay mo, balikan ta sa attorney. Pasensya gid na utod kita. Go ahead, attorney. Okay. So, ini siya, perti ka sadya, ini action right no, kaya daw telenovela bala. So, hindi ka mapati nga matabo ni nga senaryo mo. Yes. Tanan dramatista. Imagine, ang mga dramatista ta, halin sa kay Bongo. Vice ko. Katapusan, madlagan presidente. Kung si Mayor Sara man, ngayon ano, hindi ako magtakbo bilang I will continue my term as mayor pag mapatapos niya yung term. Only to announce na madalagan man lang gali siya. Ang masadya ni Action Vice Bong kay Baloka, ginaawayan ni nila kung sino gid ang presidente mo. Kay ang tani na si Sara Duterte ang madalagan presidente, hindi kay si Bongbong Marcos. Now, ang ginanegosyanan subong nila, si Bongbong Marcos. Okay. Incidentally, si Bongbong Marcos will not yield or will not give in sa request ni Sara Duterte. Kaya nga man, because in the past, during the 2016 national elections, may pinag-usapan na niya si Bongbong Marcos kag si Duterte. Okay. Nga ano ang pinag-usapan? Siling ni Duterte niya, sige, Mr. Bongbong Marcos, buligan mo ko dito sa Luzon. Sulit, ihatag sa akon, i-deliver sa akon. Kay si Papa mo, idol ko na, kita inot danay kita. And that explains why nga si President Marcos gani, ginlubong man sa libingan ng mga bayani because of that. Now, pagpadalagan sang 2016, may pinagsamahan, kag may pinag-usapan na ning duha, nga siling ni President Duterte, niya Bongbong, suportara ako. Kay kung hinali ako magdaog sa dason ng eleksyon, ako naman masuporta sa imo. Ayun. Bali, true to the words of Mr. Duterte, ni Bongbong Marcos, padalagon kay amo nang hambalya karon. Mahuyaan ni sila nga ginambalan ako nila karon isugid ko ni ganit tapat din si Duterte ni. That's why nga si Bongbong nagdalaga na. Okay. The problem with Bongbong is in-file sa disqualification. Yes. Karon action by ini ang ginfile sa iya nga disqualification case. Mambalta nga it's anybody's game. Hindi na mabalaan ma-disqualify siya o kung hindi. Yes. But we must remember nga the argument of sa disqualification nga ginfile nila ni Father Juan Christian kabaskog kayo. Buena fe. Why? Because buena fe. Kabaskog sang ila argumento. Kay kung tanawon mo gid duha ka provision sa aton nga layi ang ginatindugan nila una gid under the National Internal Revenue Code. Okay. Section 253 letter C. Klaro gida nga nakabutang dira nga if you are convicted
of a violation of a tax law, no? May upod ina nga perpetual disqualification regardless kung anong imo penalidad. But silingon, wala siya naga-distinguisher ang section 253, letter C, kung na-fine ka o na-imprison ka, wala siya nakabutang. Ang nakabutang lang gidya nga kung hinali ma-convict ikaw for violation of the tax law, no? May perpetual disqualification kung ikaw isa ka public official. That's why kung i-apply mo na kay Bongbong, disqualified siya. Ikaduwa nga argumento nga legal nga ginatindugan nila ni Father Christian. Ano? Ang aton nga BP 881 o kung the Omnibus Election Code. Nakasaad man da nga if you are convicted of a crime where the penalty is 18 months or more, kag makonvict ikaw ng crime nga involving moral turpitude, then again, hindi ka na, you are disqualified already from running. So, pwerte ka baskog nga duha ka provision. Okay. However, si Bongbong Marcos, may mga abogado man na. Kung kinahire ako da, siguro pwede kami maka-argue nga hambalon ko da abi nga, well, klaro ang conviction ni Bongbong Marcos sa Court of Appeals. Fine lang ang iyang penalty. O, pina lang, wala sang imprisonment. Kung fine lang, may moral turpitude. Nga why? Kaya nga man. Kung makasala ka gani, makasumbag ka tao, convict ka, mapriso ka da 60 days, ha? Napriso ka, pero pwede ka kung in kaso pwede ka makadalagan na isa ka public official. The answer is yes. Why? Because it does not involve, it is a crime, ang physical injuries case is a crime not involving moral turpitude, and therefore qualified ka. Magyo si Bongbong Marcos, kanina priso 60 days. Oh, wala sa moral turpitude, ako yung fine lang, wala sa bisan 1 day nga imprisonment, may moral turpitude. Okay. O ikadua, nagdalagan ako sa una senador, why man siya may nag-file? Buot silingon, kung mo ginpili ko sa pumuluyo on a national basis or nationwide, therefore, ang akon ipatol may sala ko itong fine. Why na to? Why? Because the voice, Vox Populi, Vox Dei, the voice of the people is the voice of God. Meaning, nga bisan pa may diferensya ko sa una, but the point is, ginpasensyahan na naya sa mga pumuluyo ta. Anay subong madalagan, Kuya Presidente Galea, o kato nyo na ya, nga tapos na nga isyo, kaya nakapungko na ko gani bilang senador, tagyutayan ng nag-vice mayor. So, action by. These are arguments man nga valid ni Bongbong Marcos. Secondly, ang kumilegda, upod na at kalyado na ni President Duterte. Ang Supreme Court, kalyado man ni President Duterte. So, the possibility, kung magsaka na until the Supreme Court before May 9, 2022 elections, i-sustain nga qualified si Bongbong Marcos. So, kung qualified siya, hiling ni Presidente Digong niya, okay na, may protector na ko sa possibility na pailan ko sa ICC kag sang mga kontra ko sang una. Pero, ari, action by, ang senaryo, just in case nga si Bongbong Marcos ma-disqualify kay daw ka baskog man sang depensa, kulaton naton sa Lunes, action by, kay there is that possibility, action by, nga si Sara Duterte, mag-giveaway siya kay Sara Duterte. Kag ang mabay sina karon si Bongbong Marcos. Okay? Amo na siya ang senaryo. Kung in kaso da. Now, si President Digong, madalagan man na Vice President ni Bongo. Okay? Karon, hinali nga pagdalagan ni Bongbong Marcos, Vice President, kag ang kumilik or sa uli Supreme Court, magsiling nga si Bongbong Marcos disqualified from running, ang matabo sinada Duterte. Ang President, si Sara Duterte, ang Vice President nga suportaron, si Digong Duterte. Si mambal sila, pwede Duterte. Sang una, siling ni Sara Duterte, niya, I do not want to
a Duterte tandem. Aha. Correct? Aha. Hindi sila isa ka partido. Lain galing sila ya Action Bray. So with that, gusto man si Sara Duterte niya, wala man ko yung mag-tandem sa kay tatay ko. Kaya kung nag-tandem kami tani, isa lang kami Isa ka ka partido. partido. Prolog. Lain ang ako nga partido ang gindala, lain man kay papa ko. So Oo. ay ko mag-tandem sa iya. The Filipino people decide. Mhm. So, perting senaryo, perting drama ni ang matabo sini Action Bray. Grabe nga mga strategy. So, today, amo pala may palaabuton pakita nga mas lain pagid nga scenario on Monday, attorney, amo sina, no? Yes, kay damo pa possibility. Pwede man gani si President Tigong mag-slide sa senador. Aha. Subong nakita mo Action Bray, Mhm. si aton nga labor secretary nag-substitute man. Actually tanan-tanan ginahimo nila, no? So lantawon tani, no, attorney, on Monday, kung ano gid man ang magkahilanabo sini kay ti sarambal naton, may last day pagidya sang mga changes nga matabo dira sa aton sa COMELEC, no? So si Presidente Rodrigo Duterte ay sa imo liwaton ka, attorney, dako gid yan tsansa magpapili sa vice presidente, no? Para lang gid Yes, I think so. Oo. Ang partido sinada, ang question is, the only question is, ano nga partido ang iya nga dalon? Okay. So kung magdalagan siya, pwede na siya makadala sang PDP laban, kusibing pwede na. Why na risgo sa disqualification? Aha. Why na? Whether or not independent siya, just the same. Why man sa may masubstitute sa ila siguro sa kay President Tigong. Ang pagbuton taya nga si President Tigong, ma-withdraw siya. Kung inali nga by Monday, ang tandem will be Sara Duterte and Bongbong Marcos. Kay kung hindi man siya kabunggo di kay Bongbong Marcos, kay napromisahan niya ni kay aliado na ni. So matabusin na. That's the only time nga ang possibility will be na mag-withdraw ultimately ni si President Tigong kung just in case nga magdalagan siya maybe by tomorrow. Pero kung ang tandem na Sara Bongbong, with that si President Tigong mag-give-way hindi na pa na siya. siya na action by mag-withdraw. Okay. Wala to niya ni Anay de nga ma-disqualify si Bongbong. Kay kadelikado kung ma-disqualify si Bongbong. Why no Hindi vice? Duterte. Pero kung hindi ma-disqualify si Bongbong, ma-withdraw na siya before May 9, 2022. Sila ni Bongo nga duwa, piho gini ma-withdraw ni sila nga duwa. It's either ma-withdraw. Kay kung ma-disqualify si Bongbong, hindi mag-withdraw si President Tigong before May 9, 2022. So ang ilang tandem subong will now be Duterte for President, Duterte for Vice President, pero hindi with the same party, kundi lain-lain. So party. hindi mo matawag nga tandem. Correct. Hindi matawag nga tandem. Kundi nga gindrama. Attorney, sa istorya sang politika do subong ni 1985 kung di ko magsala mayara sa mga substitution mato do twisting banto, no, sa tunga ni Aquino kagang Laurel kung di ko magsala, pero subong ang pinaka worst, attorney, no, sa paglantaw ko. Ay perti ni subong balo ka ato ya sang una, ato ya ang paglagan Marcos 1986 snap presidential poll, no, nga eleksyon. Si Doy Laurel tanito, lain to siya nga partido. Madalagan man to siya presidente. Kag si Cory madalagan man. So ginpakamayo nila nga ang dalagan one-on-one. That is why nga susubong nga eleksyon dapat ini ang mga apat ka grupo, si Moreno, si Pacquiao, si Ping Lacson, no, kag si Leni Robredo. So posible tani may alliances ni sila kag they will decide nga isa lang tani ang ipadalaganon. Pero ang matabo sini kung mo nga si Mr. Pacquiao nag-accede sa invitasyon ni President Digong mag-upod, siyempre malain buot na karon ang mga grupo sa Pacquiao, ay niya na naman to si Migo namon Manny man. So ini siya nga pagsulod to ni Manny sa kay President Digong, pabor kay Leni Robredo. Why? Tungod kay nainit na to sila sa kay Manny Pacquiao, supporter siya da. Kanya daw bahig niyaw. Si galing balo ka hindi na to madala si Manny daw madala pa nila, but because nag-intra na da si Coco Pimentel, niya Mr. Manny, niya ano man
nag-accede ka to sa kay President Digong, ano ang ihambal sa pumuloyo na. Oh. See, that's why wala ma-settle. Wala ma-patch up na si Action Bray. Kaya supposedly tani, patsapon na ni President Digong. Kasi mani tani, withdraw na lang ni Kusewing ang iyang disqualification case against sa Pacquiao Wing. Agod nga kung withdraw niya, wala na problema. Isa na lang ka national party. But because nga wala wala mag-accede si Manny Pacquiao because of the influence man ni Coco Pimentel, ang matabo sina, that disqualification case will continue. Both silingon nga ni Comelec or ultimately the Supreme Court will decide kung sino gid ang lehitimo nga partido, kung Kusewing or Pacquiao-wing. Pero kung dulaon man na siya, wala na tani problema. Ini siguro, ini siya ang natabo na pabor na ya, kung ako patanawon, pabor sa kay Leni Robredo. Why? Because ang iban nga supporters na ni Manny Pacquiao, makuha na sila, may reservasyon na sila. Ngayon, hindi na lang kami na kay Manny Pacquiao. Ano man to man. Nagupod man to siya kay President Digong. Nga kabalo, naging siya nga critic siya ni President Digong. Tapos maupod to siya. So matabo sinada, many of the supporters of Manny Pacquiao, mangangita na karon sila sang ilan naman nga upda naman. Madula na to sa picture si Manny. So in all likelihood, ang upda na nila will be Leni Robredo. Kay tungod nga si Leni Robredo, nakita nila nga daw konsistensya sa amuni. So anybody nga mag-side naman to, si Moreno man o si Ping Lacson, mag-side naman to siya, mag-alay to siya kay President Digong sa grupo nila ni Sara, definitely, ang ibang nga supporters, maupod na sa kay Leni Robredo. So that is my political forecast and analysis. Action Bray? Yes, with that, Attorney, klarong-klaro, on Monday, basi tawgan ta kaliwat, kaya mo na pinaka-last day, ikaw na lang gid ang kuan ko sa mga analisara. Agod nga kabalo ka may isa din nagkomento nga upod ko dia si Action Eric Magbanwa na kamuno gid last night to lang na interview ko simo nga ka klaro nga explanation kay Attorney Jumax Ortiz, ano? So ginbalikan ta kada subo nga sa Lunes, balikan ta kaliwat, Attorney, ayoon kong chimpo mo sa sinang gabi para mapaintindi ta nga aton sini nga butante kagamhanan nga pumuloy, Attorney. Salamat sa serbisyo, Attorney. Mabuhay. God bless. Action Bray, salamat gid kagabay nakatag kita sa matsag lang agon hindi magtalang aton nga mga pumuloyo, agon mag-exercise ang ilang right of suffrage sa dason nga eleksyon. At least ang ginapili nilang kandidato, amo ang natun-an ginila kag naintindihan nila. Action Bray, thank you again. Thank you, Attorney. Mayong gabi. Mayong gabi.